ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mong lawas active pirmi, dili nakakapuyon tungod sa may TC. May TC ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria nga nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabangon sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras las 7:13 sa aga. Oras ginadulong sang DTX Beauty Soap. Extend Food Supplement for Men, DTX Premium Coffee, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo nga wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Miyerkules, July 16, 2025. Magalumon ang kawaan sa siyudad sang Iloilo, 27 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Diyan sa diyan sa Kabanuhanan, kumusta? Magalumon man. Sa mga nagapamati sa sining oras, samtang nagapamahaw, dira sa Lalay and Romar Eatery sa Sambagharo, kay Ma'am Ludi Gulilaw sa Romar Datoon, mga driver dira kay mga staff sang City Hardware, ipadalon doon ang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios, magkalipay kay magasadya. Salmo 118:24. Every morning is a blessing, every gising is a blessing. Ginatrangkaso ka, ginaubo, magtumar na D3 Bio kag DTX 500. Kung elevated ang imong blood sugar level kag ang imong blood pressure, hypertensive ka, tumar na DTX 500. Pero halong ka sa mga peke nga DTX 500 nga ginalibot sa kabaranggayan. So para hindi ka matuntuhan, bakal ka nang direkta sa product centers. Sa Kalinog, sa Cosmart, sa Pasig, sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion, Iloilo, Pasig City, sa Miagao, sa Baybay Norte, Orbi Street, Miagao, kag Haro, Iloilo City Branch. Subong adlaw Miyerkules, hingagaw ka kadto ka sa Klinika Haro, Iloilo City Branch
branch sa kilid sang Robinson's Place Haro kay may free consultation. Sa Miag-Aw branch kada Domingo, sa Pasig kag Kalinog branches kada Lunes kag kada Huwebes nga adlaw. Sa tanan subong, pasalamat ha. Dapat nga mangin grateful kita sa aton mahal nga makaako because kung ikaw grateful, mapinasalamaton Sir Jesse James Servillas kay Sir Hodlo Montana naganubo ang imong nga blood pressure. Grateful people tend to have lower blood pressure. Kag nakabakod ang imong immune system kung mapinasalamaton ka. So subong agad practice kita sang gratefulness. Salamat ha. Salamat! Dapat nagakawas sa bata. Lord, salamat buhi ako. Salamat sang pamilya. Salamat sang abyan. Salamat sa negosyo. Salamat sang libre nga hangin. Salamat, Lord, sang protection. Salamat sang pamilya. Salamat. Salamat gid sa imong nga kaayo. Salamat sang kaluwasan. Salamat sa imong protection. And for your promise nga hindi mo kami pagpabayan. Mga bagay ni nga na-overlook na naton mo. So dapat nagakawas sa bata subong. Pagpasalamat, mangin thankful kita. Salamat ha, bukot yamat. Iban subong mambal nga yamat kapakabuhi dya. Doon ta ka halin ka dya sa kaimulonaw. Di ko magtinamad ka dyan kag bilog ka adlaw dyan ng laminday ka lang ti gutuman ka gini. Kaya iti ginadeklaran mo pagid mo, death and life are in the power of the tongue. So dapat, salamat ha, salamat Lord. And everything give thanks because this is the will of God. Kung daw isa daw hindi pabor sa imo, pasalamati lang. And may dako siyang plano para sa imo, Ma'am Beth Idarlilia, kay Ma'am Annalyn Agravante, sa aton tanan, as we go on with our daily lives. Las 7:18 sa agang mga headline ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Malapit isa ka gatos ka mga kalabira nakuha sang PNP sa Taal Lake sa Batangas. Ginapatihan nga ini ang mga ginpangpatay, ginihaw kag ginboslog sa dagat nga mga bulangero. Ika-35 katuig nga anibersaryo sang deadly Luzon earthquake ginadumdum subong adlaw. Anong mga take-away naton sining deadly earthquake 35 years ago? July 16, 1990, sang nag-igo dito sa Luzon. Datas natawag ato nga Luzon quake. Pero mas damo sang nagkalahalitan dito sa Baguio. Doon duman yung Hyatt Hotel nga natumba to ang 12-story building dito sa Baguio City. Tungod sang 7.7 magnitude nga linog. The earthquake can happen anytime. So subong aga magapamangkot kita sa isa ka eksperto sa disaster preparedness. Anong himuon ta? Anong himuon ta during earthquake and after sina? Ang mga preparedness sang aton nga local government units, ang aton building code, ang emergency preparedness, and the likes. Standby, there is a Foro de los Pueblos. Sa health news, pagtulog kaupod ang pinalangga sa kabuhi, may madamo nga health benefits. Kung nagatulog kaupod sa imong pinalangga, nagatanday ka. Ano pagkikon ka feel mo blang hulid mo? Pero kung hindi mo gani feel manghuit, hindi, sabad ka. Tapos, ang katre lapad, tiyati mo sa wala, kay may lover's quarrel, may LQ, ang isa dito man sa wala nga parte ka katre. Ang lain pa sinakon, outside di ko lambo, kagidbla. Ma'am Catrini, Ma'am Lorena Joso, ang pagtulog kaupod ang pinalangga sa kabuhi, may badamo nga health benefits. Pero kung nagtulog ka, naghulid ka, lain ang hulid mo, hindi mo asawa, hindi mo bana, disgrasya kagid. Gatulog ka lang pero may kuan ka mo, may kulba ka bala. Kasi gulpi ka lang dakpan blaw. Sino nagtulog dira? Lain ang hulid yan, nagtalang. May ara na istorya tood niya. Kuan man isa, upod man naton sa broadcast ang una. I think siguro nagbalik ka sa broadcast mo. Ambal niya, pre, apat kibilog cellphone ko mo. Simba ko sa kudamo ba? Nga kay balo ka pre, ang isa niya para kay Mrs. Ang isa niya para sa opisina. Ang duwa yan ni pre, ti kay balo ka naman. Nga ti, bago ti paro nga hindi kam dakpan. Mag-abot ko pre sa balay. Ang duwa ko ka cellphone, ginabutang ko sa haligi nga kawayan sang amon nga kudal.
Tapos ginakuot ko lang. Gina-off ko man eh. Tapos ginakuha ko lang kung maglakat ko sa syudad. Sige ko tiway ka madakpan niya. Ay. Pero niya pre, bisan ano ko ka kung lakawais. Kung kaysa sa mga unguarded moments mo, madakpan ka gid. Nabasag tinunto ka, madakpan ka gid manggali, no? Singko, why man sang klainan nga matago masasan, oh? Singko, paano? Nya pre, nag-check-in kami, pre. Gali, pagsakay ko sa taxi, kita ko ni Mrs. Si Mrs. niya, nurse mo. Sinunod na kami, pre. Tapos nanoktok to sa room 153 pa to, room 153. Dira sa may sa may Bulilaw, Mandurriaw. Tapos sa may nanoktok. Tidugay sa magsabat abot sa kanya, laban niya daw laing gini mo. Abi mo ko na ginimo niya. Ano? Di na ko. Sino ka? Ambaya sa to sa uli nga chicks niya. Sino ka? Ngari ko di. Ngari ko di. Nugay. Kaya kung katulog ka sa hindi mo asawa, hindi mo bana, nang may ill effects na. Pero kung loves mong hulid mo, namituro mo, gurago ka pa mo. Bisan kung kesa sa nito sumog, ginasikol ka doon nga, naya lang, ba mo parite, may imo nga mag-uragok nga. Doga palupad, timok, burador nga. Put a smile on your face. Hanging grateful kita, ha? Being grateful offers a multitude of benefits for mental, physical, and emotional well-being. Ang pag-practice ang pagka-mapinisalamaton, Sir Rexon Verdejo, Sir Mark Baikin, Ma'am Sharon May Verdejo Baikin, Tita Perly Verdejo, dira sa Bons, sa Barotac, Nuevo Iloilo, can lead to increased happiness. Mas nagadugang imo nga kalipay, Ma'am Aisha Ahmad. Nagapanami sang tulog, nagapanubo sang stress, kag anxiety, kag nagapabakod sang relasyon. Nagapanubo sang blood pressure, Catrini, Sir Richard Francisco, kag nagapabakod sa immune system. Hindi ka dali-dali tapikan sang balatian. So, dapat maging grateful kita, ha? Mapinasalamaton, Lord, salamat! Gintawan ka lang kabubot, pasalamat ka. Salamat sa bubot! Salamat sa tirin-tirin! Doon gintawan ka sang lechon. Salamat sa lechon. Salamat sa pinamarhan, Tita Merlinda. Salamat sa dragon fruit, Manong Untoy Pinggason. Salamat sa paho, Mamidang. Sabay pang madugangan. Ano madaya? Mga bagay nga pidita ihambal. Salamat sang imong kaayo. Thank you for texting me and thank you for sa pag-check sa akon. Ibam lang nga, kumusta ka na? It's simple lang mga bagay, pero sinaway kagpasalamat. Practicing gratitude can activate the sympathetic nervous system nga nagabulig pakalmas ang lawas kag nagabuhin sang stress hormones. Kay kung taas ang stress hormones mo, mambing spesye, turok lagi na batsag. Gas sakit ulo mo, gas sakit balikawang mo, sakit man niya lubong mong ingrown mo. Damo ka lang sinabatsag, Sir Joseph Armil Patriarca. Blessed morning kay Seafarer, Sir Joseph Armil Patriarca. The Lord bless you and keep you, sir. Kay Ma'am Josephine, kag ang pamilya abordo, kag Patriarca, kag mga seafarers. Mga seafarers, pangitaan yung si Jesus sa pangamuyog ikamo. Ay under threat subong ang mga seafarers, kapin pa sining binombahan na isang Houthi rebels dito sa Red Sea. So grateful kita, Ma'am Glory Blanco, Sedo Nagalyo, Ma'am Beth. Kay ang pagka-mapinasalamaton, nagapanami sang focus, improve focus, kag mental clarity, kag nagapabakod sa imong self-esteem. Ang pagka-grateful, nagapanubo sang depression, anxiety, chronic pain, difficulties, kag balatian. So, subong, salamat! Ako yung subong mapasalamat ko. To Israel, to! Salamat ka ginasugat mo ko to ka ginadulong! Doc Daday, thank you! Sir Toting, thank you! Ma'am Lorena, thank you! Mga bagay, bilaway ka magpasalamat. Pasalamat. Sir Larry Praso, thank you! Kaya nahuya na ko nga magsakay ko sa taxi mo, ako ginasukot.
Ma'am Rose ka ba ang alimbagi? Thank you! Mabag ano na si Tiga palam alam mo aya? Grateful lang kita sa mga bagay nga na-overlook naton, Pastor Rodney Sunad, Ma'am Chari Istansa. Kapasalamat ka nga naluwas ka, wala? Kung ka pa maluwas ni, dapat i-workout magina. 7:27. Foro de los Pueblos. May maoy nga pulis dito sa barangay Ibabang, Dupay, Lucena City, Quezon. Nagpinalopok to kagat tinayaan niya ang mga tao sa sulod sang Tiangge. Nagmando si PNP Chief General Nicolas Diloso Torre III for his immediate dismissal from service. Ining maoy nga si Patrolman Madlang Awa. Madlang Awa, Sir Lorenzo Piñafiel, Sir Jesse James Carvillas, Ma'am Rovi Albior. Pero wagi sa kaluoy ito, pinangapinokpa niya itong mga tao sa sulod sang Tiangge. Alas 2 kagahon. Ti Patrolman palang gani, Pastor Ronilo Pancho, Pastor Jamie Tiham, Pastor Rodney Sudad, Pastor Domingo Vicente, Pastor Adiel Caspe, ba puro kamo pastor, no? Pastor, sino ganing bisita ni Pedro, si Pastor G. Ismael, sa San Miguel, no? Sa sipag, sa pisto, sabi sa mga pulis, sabi, naging pasoksokan ka mo ni Porme, gamitan yung gusto. Ahaw nga patrolman, gapanugod ka palang sa imo nga serbisyo, magminaoy kay mo da. Kung inigani ka inom, Ma'am Bete Soloso, Sir Bebot, kay Sir John ning Gaya, kay Mamaymay, daw totoy kung may pangihim mo. Buot-buot mo. Pero kung naka-inom na gani, gasul-ulo niya nga, polesa, kag nagagawa panit niya. So halungan nyo ang inyo trabaho. Pinagmando na sa immediate dismissal from service si PNP Chief Nicolas Diloso Torre III batok sining maoy kag abusador nga si Patrolman Madlang Awa na pinalupok sa tapos nangambal pa siya, asan yung kasama mo? So isog sa ba? Gamitanin ka isog mo, gamiton mo na to sa mga abosayap to ha? O ganit sa mga Houthi rebels to sa ibang lugar ba? Hulay Maray, good morning! Remia Panes, good morning! Foro de los Pueblos. 7:29 sa aga, ginalantaw nga involved man sa pagpamatay sa mga nadula nga mga bulangero ang mga yara sa likod sang death squad sang Duterte drug war suno kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Gintumod sang Tiglikom ang pag-aresto sa Mekawayan, Bulacan sa diin ginapahayag nga naangot sa isabong operations ang mga drug suspect nga nakaunong karon sa Batangas. Suno kay Secretary Rimulya, tun-an pa ang posibleng nga kaangtanan sa mga pagpatay sa drug war kag isabong. Sa piya ka bahin, 12 ka mga pulis nga involved sa missing sa Bungeros case. Ang ginpangalanan sang whistleblower nga si Julie Dondon Patidongan ni Totoy. Siya nga sworn affidavit nga ginpasa sa National Police Commission o kon NAPOLCOM. Ginbuyagyag ni Patidongan nga ang 12 ka active sa service nga mga pulis among sa likod sa pag-abdak kag pagtransport sa mga bulangero halin sa farm padulong sa Taal Lake. Sa diin gidaligar nga ginpangtagbong sila matapos ginpamatay. Ang statement ganito ni Totoy nga antes ginpatay, ginihaw anay, Sir Ryan Tabasa, Sir Janly Sarabia, Ma'am Rose Mayra Lawan. Ang mga biktima kag sinulod sa sako, kag ginbutangan sang pamugat, bato kag balas, kag gintagbong sa dagat sa Taal Lake sa Batangas. Samtang 30 pa ka mga inactive nga pulis giningadlan ni Patidongan sa kaso. Lagip na si retired Police Lieutenant General Jonel Estomo. Jonel Estomo. Suno kay National Police Commission Vice Chairperson kag Executive Officer Attorney Rafael Vicente Kalinisan, magaatubang ang mga pulis sa administrative charges para sa grave misconduct kag conduct unbecoming of a police officer kung mapamatud-an ang kangtanan nila sa kaso. Ini sila ginapahayag nga yara sa payola sang ginatudlo nga gambling lord nga si Charlie Atong ang Foro de los Pueblos. 7:31 sa aga, oras kinadulong sang klinika Sporbiotics kag DTX 500 sa mga constipated tumarna sang klinika Sporbiotics. Foro de los Pueblos. And we come back. Sekta ang aton nga resource person sa buong aga kay ang West Philippine Sea
kag ang United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS kinaduso ni 4th District Board Member Rolly Biaca Distura ni RBD nga itudlo ini sa mga bulutuan sang Department of Education kag ang recollection sang energy champion sang probinsya sang Iloilo. Board Member Distura parte sa ika-35 ka tuig nga anibersaryo sang deadly Luzon earthquake. Ang linog, Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalyo, Paps RS Lacuatsero Lispo can happen anytime. Sir John Lee Sarabia, Sir Reno Olensaga. So paano kita mangin prepared sa mga eventualities nga hindi naton makita? Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhom sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko, dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magpila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaya sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, ano
Dagwan ng mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sulod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, kag mga habilin nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanila. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa ato mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton. Oras dulong sang Mighty C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Going back sa Foro de los Pueblos, bang adlaw Miyerkules may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center.
Sa mga constipated, tumarka mo Clinica Sporebiotics. Ladies, para wala sang odor under, Clinica Sporebiotics. Namigid nga sa aga, Ma'am Beth Idarlilia, Sir Joseph Armil Patriarca, Pastor Ronilo Pancho, Ma'am Bings PSJ, Ma'am Laura Sumagaysay. Inom kita damo tubig sa pagbugtaw ta. Iban gani nagalaga sang kalawag bala kag tanglad. Di ang turmeric or ang kalawag bala tita ambing baes kabasak kay Ma'am Gingging Havelosa kag ang tanglad or ang turmeric ni ang kuan ng kalawag tapos ang tanglad lemongrass. Damo ni benepisyo mo na daw serbi mo lang siya tubig Sir William sa panta. Naga-improve sa imo digestion, nagapanubos ang anxiety, kag nagapossess ang antimicrobial properties. Kinatap niya mga kagaw sa lawas, kay nagabalance ang anti-inflammatory kag antioxidant effects niya. Kay may curcumin ining turmeric mo nga antioxidant. Tapos ang lemongrass, ang tanglad, may chlorogenic acid kag isoretine nga nagabulig sa mga cells nga hindi ma-damage. And kung tiubon mo ni Bishop doon, kung mag-inom ka sang ginlaga balang turmeric, kalawag, kag sang tanglad, offers a broader spectrum of antioxidant kag anti-inflammatory support. Nagapanami ba sa imo nga mudo ang kalawag kag nakakuha sa mga sakit-sakit sa lawas. So inom ka da kuan ng kalawag kag ng tanglad. Tanglad gani ginalupot na sa busong baboy. Para sa lechon or gani sa lechon manok. O gani ng bangros kinabutang gani na. Kag inaya balik kita sa natural, no, kag damo sang health or health benefits ang pag-inom sina adlaw-adlaw. Way kag namin ikaway sang aftertaste, no? Kag way kag idya sang guilt feeling nga basi magtaas imo blood sugar o nanoda kay serbi mo lang sa tubig. Kalawag kag kuan na tanglada. Nagapanami sang digestion. Hindi ka bala dali-dali nga kaon ka lang gamay, gakuan ka dayon ga lupoy ka. And nagatap na sa mga pagplanakit sang lawas, kag iban pagid nga mga gidabat sag samtang nagaedad na ang tawo. Alas 7:44 sa aga sa Pilipinas. Good morning kay Sir Joseph Armil Patriarca, isa man sa mga seafarers. And kahibalo kang ang plight subong sa mga seafarers, sila gid ang under threat. Dako to ang kita nila no? But of course, they're risking their lives man. Kapin pa sining kinagamo dito. Way nagapangilalay ang mga Houthi rebels ni. Aring latest, no? Nakaabot sa Saudi Arabia, Hilway, ang 8 ka mga Filipino seafarers sakay sa marine vessel Eternity Sea. Isa sa mga barko nga ginatake sa Houthi rebels samtang nagalayag sa Red Sea. Sunod sa Department of Foreign Affairs, ginipinalo mamaini sa joint custody sa Philippine Consulate General sa Jeddah Migrant Workers Office sa Jeddah, Saudi Arabia, kagang ilang shipping agency. So may 21 dito ka Filipino crew members sakay sang MV Eternity Sea. Sa binumbahan dito, may taga Miagao, may taga Pasig, kag may taga San Miguel, Iloilo. Nakapauli sila. Pero kung pamatian ng mga seafarers, subong ang iban daw nagparanoid na, nagkakapraning na. Sa una, suno sa mga seafarers kan istorya man naton. Sa una, ambal nila paglabay sa Red Sea or sa Gulf of Aden sa Somalia, kung may private armed guard, kami nagabantay man na against piracy, against mga pirata, bla. Ang feeling nila safe ka na dayon da Sir Jinray Siman. Ang pamatsag sang crew. Pero bisan ginatira sa mga pirata, bla. Pero subong, bisan may armed guard pa ang barko, pero daway gapon pulos na kay ang mga rebelde subong, sobra na ka high-tech. May drones na, may missiles, may unmanned skiffs, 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 nga may bomba, kag may helicopter pa. Di, kung ikaw ka sakay da, at risk ka. Ari gani may statement ang isa ka seafarer, i-share ko sa inyo. Kaya balo kita damo sa mga pamilya sang seafarer, mga seafarer mismo ga pamati, nga makarelate sa inyo. Ambal niya, may isang sabto, gapasulod kami, gasakay sila sa barko, Sir Jinray Seaman. Pasulod sila sa Bab el Mandeb Strait. Pag labot nila dito sa barko,
why na nakuno sa why na sang isulay kay ti pakadto na sa Red Sea mo. Pero samtang nagapalapit sila didto, hambal sang seaman niyo. Nya nagabugat akon nga ginabatsag sa akong tagipusoon. Nya para nya daw pero may bagyo lang hindi ko makita. Pero mabatsagan ko. Hindi ang hangin kundi ang mga bagyo sang pagpamangkot. Malayo na ko hindi. Base kun maigo ang barko namon sang sa missiles. Paano kung hindi ako makauli? Or makauli pa kwayan nga buhi? So ara sa B-O-W ang seafarer nagalantaw siya. Kalmang dagat pero garot paminsaro niya. Samta nagalantaw sa dagat. Kag do may naghambal bla sa iya nga kwansa do ginaricall niya ang tingog sa bata niya nga, Papa, saan ka mapauli? Ang sabat niya naman niya, sa ipanguna niya lang isang seafarer, niya mauli ako, kun buhi ako eh. Daw ginahutik niya lang sa kulingon niya. Sa crew mess, daw sa ato no canteen bla, kape ang mga upo nila, tamang kalinong, tapos may naghambal gulpi, niya migo, may naglugdam to nga 2 ka barko sa Red Sea, sa naligad nga adlaw, bulk carrier, niya patay ang 3 ka crew. Tiga timpla git sa sang kape niya Mars mo, Gemini, Ma'am Gemela Cardiel. Why na? Dulaan sa sang gana. Hamba niya, Lord, kung hindi ko kayang ituloy ito, takot akong hindi makauwi. Kung mahirap ang desisyon ko, sana po wag mo akong pabayaan. In short, nangisog siya. Banya hindi ko napagdayunon. Nangayo sa ginistorya niya ang iyang kapitan. Napanglang-alang pa siya. Niya, but I have to decide. Nga gusto niya nga makapuli sa nga buhi. Di amoy ning ang reality mo. Damo sa mga seafarer subong nga nag-request ang refuse to sail sa Red Sea. Dako ang hazard pay kung ara ka sa barko sakay ka nga maglabay ka dira sa Red Sea nga very critical. Pero ang iban subong Sir Steven Herardino, Ma'am Eden din Nuevo Bayona, Ma'am Laura Sumagaysay, naga-request sang refusal to sail sa Red Sea. Kung ti ko nili kay mo ya pwede man, no? Pwede man. May iban sinadagalang-alang kay basi kon next time hindi na sila pag-i-renew sa ilang hindi na sila pag-i-renew sa ilang agency ang ilang kontrata. Amo na ng mga kwani ang nagabutong mas sa paminsaro sa mga seafarer nga bago pa lang abis trabaho or gani ng manogtapos na and then may mga questions lang nga makauli ayhan ako kay anytime amo nang hambal nyo ang mga rebelde subong pwerte naging ka-high-tech, may drone na sila, may missiles, kita nyo to binumbahan. Damo to Pilipino, damo mailonggo dito nga nakasakay sa among nga barko sa MV Eternity. Foro de los Pueblos. So amo nang kadelikado sang kabuhi. Matian mo ng balita kahapon dito sa Guimaraso. Sa Guimaras, pinatay ni Raymond Kukingan ang iyang mga umagad to sa Sitio Ilawod, Barangay Aguilar, San Lorenzo, Guimaras. Nagpalang dulom ko ng iyang nga pananawan, pinatay niya ang iyang mother-in-law, Estelita Casamayor, 68 years old, kag Jose Casamayor, bangod man ganoon na puno na bala. Napuno na sa mga siguro daw mga pagyubit sa iya, mga daw hindi namin nga treatment sa compound sa ilang balay. After nga nabalo sa nagligad nga tuig, kay napatay ang bata sang mga biktima nga ini. Tungod sa balatian nga lobos. Sa mga may pareho siniblang nga sitwasyon, better nga palayo ka na lang sang sa makakumit ka sang krimen that lifetime imo ining hinulsulan. Subong aga sa mga sitwasyon nga ini, Ma'am Beth Idarlilia, let us pray. Foro de los Pueblos. Gaano man Almighty, Sovereign Father in Heaven, Jesus, bisan makadali lang mga muyo kami. Kita mong real situation subong sa kalibutan, even ang mga krimen, wala too, may mga disgrasya sa dalan, kadamo gisa nagkalamatay. Lord, we humble down before you sa siling aga. I declare Jesus, sa kada isa ka pamati, alin sa mga ordinaryo, asa sa mga professional, alin sa kabataan, asa sa mga tigulang. Lord, patawara ako, patawara kami sa among mga sala. Ari kami sabang Lord, not in my own righteousness, but in your righteousness. We need you, Jesus. Patawara kami, Lord, and we humble down before you. We commit to you our soul, body, and spirit. Ikaw nga wala pa sang relasyon ka, Jesus, palapit ka na sa iya. Meet lang hindi pangamoyo. Lord, surrender ako sa imo. I need you. Forgive me for all my sins. I commit everything to you.
Heal me and touch me. Ginabaton ko ikaw nga akon Jesus, akon kabuhi. Sulod ka sa akon pamilya, sa akon negosyo, sa akon marriage, sa akon mga plano. Ginatugyan ko ang tanan sa imo. Keep me healthy, keep me safe. In Jesus' name, amen. I declare healing to those who are sick. Safety sa mga nagabiyahe sa bong, nagabiyahe sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. Lord, safety ni Nini Jana Solosyo abroad. Ni Sir Joseph Armil Patriarca, Sir George Ocampo sa barko, Sir Danny Agpalo, tanang yung mga Ilonggos abroad, Filipinos abroad. Lord, we pray for safety sa Pilipinas. We cancel, hindi naman makita nga katalagman, kamatayon, linog, sunog, heart attack, ang mga sudden disaster, bala Lord. Protect us from all harm. Lakamid sa mga deadly nga mga kalamidad, linog, sunog, and all forms of diseases. This is our prayer with thanksgiving. I-bless mong kada isa, Lord. I declare open heaven. And we declare Psalm 23 that you are our shepherd. In Jesus' name, amen. Pag-ibig mo'y para sa lahat. They will fight against you, but they will not win the battle over you. I am with you. I will save you, announces the Lord. Kontrahon kanila, pero hindi kanila madaog. Tungod kay kaupod mo ako. Kagbuligan ko ikaw. Ako ang Diyos. Ang nagasiling sini. Jeremiah 1:19. Mga nadula sa imo, kay nagasiling ang Diyos, ibalik ko ang mga nagkaladula sa imo. I will give you back 7 times what you lost. Joel 2:25. The days are coming, declares the Lord, when I will fulfill the good promise I made. Nagsiling pagid ang Diyos, mag-aabot ang tion, nga tumanon ko gid ang akon maayong nga promisa sa katawhan. Jeremiah 33:14. This is the word of God. Time spent in prayer is never wasted. I may sound corny, irritating para sa imo. Ano na yang ang korman pulo pangamoy, it's not about me. It's all about Jesus. Ang oras alas 7:54 sa aga. Foro de los Pueblos. Pagbalik taming kaupod ta si Energy Champion kag Chairman sang Committee on Disaster Risk Reduction and Management sa Provincial Board, 4th District Board Member Rolly Distura. Ang iyang gindoso sa nga resolusyon kahapon nga ilakip sa pagtudlo sa mga estudyante sa mga bulutuan ang West Philippine Sea kag ang decision sa United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS. Kag ano ang mga takeaways ni Board Member RBD parte ni sa pagdumdum ta sa ika-35 katuig nga deadly Luzon earthquake that was July 16, 1990. Hold on. Pagbalik naman, pagtulog kaupod ang mga pinalangga sa kabuhi, Sir John Lee Sarabia, Sir Red Alinsaga, may madamo nga health benefits. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentary. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Copper Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago,
wala diba sakto ako sa clear nga plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Tama ba actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kat-5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manet. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan, naging pangamayuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magakungkong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman na handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, paida ko kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months
gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minuy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din. Oras alas 8:03 na sa aga, oras dulong sang Mighty C, D3 Bio kag DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Update naton sa sports. Kundi may Premier Volleyball League All-Filipino Conference nga hiwaton sa City of Pasay Arena sa July 19 kag 20. Apat ka teams, professional teams sa volleyball sa Pilipinas ang mag-aabot na rin sa Iloilo. Sunod kay Mr. Game Time, Sir Roding Villaruz nga buwas July 17 sang gabi, mag-aabot ng apat ka teams. Zeus Coffee, Creamline Cools Masters, Cherry Tigo, kagang Signal. Ang good news kay may school tour sila sa Madison School sa Pasay, kag Pasay 1 Elementary School, kag sa Central Philippine University sa July 18 sang hapon alas 3 sa CPU Covered Gym na aman. Sunod kay Sir Roding Villaruz, sa magahampang subong sa Premier Volleyball League, anom gid ang mga anay players sang CPU. Jovelyn Gonzaga, Gludin Troncoso taga Pavia. Si Jovelyn Gonzaga taga Santa Teresa, Jordan Guimaras. Si Fiola Sibalios, gampang naman sa Zeus Coffee, teammate ni Gonzaga kag Troncoso. Sa Signal, ara dira si Ces Robles. Gampang man sa piyaka team si ang libero nga taga Dumangas, taga Ilayados. Si Ria Beatriz Glinel Buding Doremdes. Opod niya ang libero man nga taga CPU man, nga taga Barangay Tambuylan, Dumangas, Iloilo. Inablos ni Sarge Dino Dinura, Pearl Ann Dinura. So anom ka mga players from CPU. So may tour sila sa Domingo kag sa Sabado ng Hampang.
sa City of Pasig Arena. Alas 8:06 na sa aga, oras ginadulong sang Klinika Sport Biotics kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Subong adlaw ang ika-35 katuig nga anibersaryo sang 1990 Luzon earthquake. Actually, ang iya sini nga epicenter, ang sentro is Nueva Ecija. Pero ang epekto dito sa Baguio City, Cabanatuan City, kag Dagupan City. That was July 6, 1990, alas 4:26 sang hapon. Ang kabaskugon niya, santo sa tako sa Richter scale, amuning tako sang kabaskugon sang linog, 7.7. At that time, ang napatay, 1,621. 1,621 ang napatay, 3,513 ang injured, 3,513 ang injured, 321 ang missing, 321. Kag displaced ng dulaan sang balay, naggasala-sala, 126,035, 126,035. Ang kadalumon niya, 25.1 kilometers. Ang epekto niya may landslide, kag may economic impact, grabe gid, naglabot sa $369 million. Ang epekto niya, may panalabot ang psychological impact, ang kahadlok sa mga pumuluyo. Na-highlight diri ang disaster preparedness sang lugar, kag sang bugos ka pungsod, kag sa mga local government units, kag ang pagpabakod sang building code. Kay ti may iban nga pinagusto lang ang building nila hindi maka-withstand sa mabaskog nga mga pagtayog. Sa history, ang pinakabaskog nga linog sa Pilipinas happened in August 17, 1976. August 17, 1976. Ang natawag to sa nga Moro Gulf earthquake. 7.9 magnitude. 7.9. May massive tsunami kag nagpatay sang 8,000 ka mga tao. 8,000 ka mga tao. Sang July 16, 1990, tumba ang Hyatt Terrace Baguio Hotel. Pakitata please. 12-story hotel, ang Hyatt Terrace front, nag-collapse, narumpag. Ang tag-iya sini, si Jay Pritzker. Pero ang Chief Executive Officer sang Hyatt Terrace Hotel, amo si Mark Hopla Mazjan. Ti tumbatong 12-story nga Hyatt Hotel sa Baguio. Ang oldest hotel ganito sa Baguio nga Casa Vallejo at that time, Ma'am Laura, sa Rey Maestri Campo, why pagani matumba Sir Prince Itoriaga. We have on the line our energy champion, kag chairman sang Committee on Disaster Risk Reduction and Management sa Iloilo Provincial Board or sa 15th Sangyang Panalawigan. On his final term as board member sang 4th District, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebo, Sir Junjun Mamaymay, mga taga-Dueñas dira sa Dueñas Public Market sa Snacksack Pamati Subong. Upod naton ang Anay Mayor sang Dumangas for 12 years and two-time Best Mayor Awardee, Kalasag Awardee, kag ginakilala nga energy champion. Si board member Rolly Biaca Distura, or we call him RBD. Board member Distura, sir, si Ted, dari sa K5. Good morning, sir. Good morning, Ted. Kag sa tanan nga managsuportar sa K5 News. May agagid. Thank you for taking our call, board member Distura, or I call you Mayor, no? Ara ka na sa imo final term. Anong imong direction for your final term as board member sang 4th District? And overwhelming ang trust and confidence ka ginhatag sang mga kasimanwa mo sa 4th District sa nagligad nga eleksyon, BM Rolly? Well, naggisatanan, salamat kita sa mahal nga Diyos. Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa Diyos, ang tingog sa pumuluyo, ang tingog sa Diyos, no? So, salamat gid sa taga 4th District sa inyong padayon nga pagsakdag kag pagbulig. Ginhatag ninyo sa akon ang akong katapusan nga termino nga magpangalagad sa inyo. Ipasalig ko ang akon sa gihapon nga katutom kag katuwang ninyo sa mga programa kag kauswagan sa 4th Distrito nga makahatag kita sang impact o may epekto nga maayo para sa aton pumuluyo. So sa liwat
taga 4th District. Thank you very much. With the 124,000 plus votes BM Rolly, no? Nagpakita gid sang ilang pagsalig sa imo. And overwhelming kay ti daw usually gampak-ampak ka lang 100,000 votes kada eleksyon sa 2 elections sa pagka-board member, no? Interview pa ako. Oo. Yes, so Ted, yes, that's true. Daw Kaloyan, no, in 6 LGUs, most particularly Dumangas, Anilao, San Enrique, Dueñas, Pasig, and Dingle. Number 1 kita. So, in the rest of the 2 towns, number 2 kita. May preso, so, right? Salamat gid libat sa taga 4th District. Iti akong kapusang termino, so I'm still salamat sa akong nakopdanan sa Sangguniang Panalawigan. Kay Vice Gov, kag tanang nga board members ang kaupod ko, ginhatag man sa akong sagyapo ng akong duwa ka chairmanship nga among Committee on Infrastructure kag ang Committee on Disaster Risk Reduction and Climate Change. So retain mo gyapon ang imo yang ampay nga Committee on Disaster Risk Reduction, and kay balo kita nga sa imo gani nga mga letters sa imo nga initials nga RBD, Rolly Biaca Distura. RBD stands for a resilient, better equipped and disaster ready Iloilo. RBD, no? So diri kita na board member Distura. Sir, anong imo recollection sa 1990 Luzon Quake board member Distura? Oh yes, tabuagi na ato ko ato sa Manila. I was there working with still with SM group of companies. Nga kung sabihin ang ato gid ko na sa idalom ng parking lot. Sa din? Okay, nag-supervise ako sang transfer sa mga stocks ng mga appliances bala. So pagkabatsyag na amon na so gin-secure ko anay masirado ang main warehouse kag nagdalagan pagwa pero brown out na. I can still vividly recollect nga makita ko na lang ang sanag ang ginagwaan sa mga salakyan bala. So, dalagan ka todo eh. Namunggan ko galit rin sa security guard ka, bulit-bulit. Kada ko nga sa imo. Tapos, makita ko sa sagwa ang mga poste nagasaot. Ang pader daw, nagawave ang pader. Kag ang mga structures ng buildings ng SM, medyo nagarugitnit kag nagahula gid eh. Kag ang EDSA nag-stand still, ang mga salakyan nagpundo sa tunga. Nakita mo gasanting ang mga kuryente sang Meralco, no? So that was very scary gid nga nga tion. Kung sa medyo nawig to bed. So gin-stop ang tanan nga wala na sin store hours, din sirado na. Yung pagwa-amat-amat ang mga customers. Kaluyan daw sa amon to nga time wala to sing may na-stampede o may napatay dito sa SM during that time, no? Kasi may mga sinihan to gani iya. So, muna nga grabe itong effect. Until now, no, I can still remember. I have even a good friend, a retired general. Hindi ko na paghambal ang iyang ngalan. Pero at that time, dali playbo, siya, daw 4th year siya sa PMA. Nag-graduate sila. So, dito sila, dito siya nga nagbulig to sila pang retrieve sa mga napilasan, mga patay, damo lang. Siling niya kabaho sang bagyo, sang kay mass killings mo. Na-isolate sila kay ang Cannon Road kag ang Nagilian Road na damo sing landslide, so hindi kasulod ang mga salakyan. So they are dead. Ang kadto lang talaga sulod is by air through Lawakan Airport sa Baguio. So, dito sa amon, of course, abi sa Manila, that time, muna isa daw, 2 kaadlaw to nga wala kami opisina, ginlantaw isang engineering, ang structure sang building, after sa topic, kuan man nga still safe.
That is why nga we are thankful nga may mga tika nga dalagko nga tika ng atong gobyerno, most particularly ang pag-create bala sang paghimo sang layi 10121 nga motong National Enduring Law nga may disaster management officer gidiya ang kada local government unit. Kag nag-apportion sang 5% sang pundo para sa calamity fund. Kag ang part of the calamity fund can be utilized for preparation and mitigation. So, dara na ang mga training, siyempre ang mga simulation. That is why every now and then I would like to commend Governor Toto, of course, ang si Colonel Salinas, ang PDRMO naton. Kay every now and then kung balano may ara si earthquake drill. Kag gina-emphasize pirmi ang duck, hold and cover, no? And hindi ka mabalaan, dapat hindi ka higad kung magbatyagan mo may magalinog, hindi ka magpahigad sa may bintana. Kadto kasi dalom sa mga lamisa, secured nga area, mga hamba balated na mabakod na damo. Amo na nga mga structure. That's why nga we do not know at any given time kung may maabot nga tawag na Big Bang. The big one. In fact, identified naman sa PBOX kung din ang pinaka ginatawag ng fault line, no? Kag dapat again, gusto na ginambal mo kayo na nga ang comprehensive land use plan. Kag ang National Building Code sang every now and then gina-review ini kag ginalantaw. No? Considering all of the instruments, scientific instruments, data nga ginakuha sa aton nga mga instrumento nga para mangin basihan sa mga desisyon sa aton pagpulisiya sa aton gobyerno. There's no substitute sa preparation, board member di Surao. Although nga hindi nato na may balaan kung saan maabot, may lang kung bagyo kayo, balaan mo na yung mga gapadulong, ano? Anong imo mga takeaways sa atong deadly Luzon earthquake, board? Well, the time of it is simply ang aton nga mga wala kita sing technology at that time. Siling ading nga maka-abrace sa mga structures, no? Structural damages or structural nga mga tumba. So wala kasi mga heavy equipment nga or mga lifting equipment nga mga makapansinin, makatigayon at that time. Pero subong amat-amat ang aton nga mga local government units. May mga ginatawag sa hydraulic spreaders. Kaya sila nga mga equipment nga although maski sinihambal tabi hindi amoy na ang mahal man mo. Investment mo dira that will take you hundreds of millions or even billions kung pankagid, no? So dapat sini continuous ang collaboration sa mga even sa mga private institutions, mga contractors ni bra. Dapat even ang tanan, no? Tanan nga sector, transport, be it engineering, structural, din bala ang may crane amuni, din bala ang mga ladder bala nga nagasaka sa mga kung may ara bala structural damage. So, may mga ladder nga mga fire trucks, no? Mamuna kag tanan, it should be continuous collaboration because being a disaster manager, you have to look beyond the box, no? Hindi kaya pessimistic person, but you have to look beyond the box. Wala lang tawon mo, hindi lang subong din ang sa palaabuton mo. Kung anong imo kapasidad. So, best thing, of course, is preparation by training, by may ara ka nga every now and then may simulation, acquisition sa mga importante nga equipment. Muna, especially dira sa aton sa syudad, I'm sure that the leadership of the city government nagalantawid si Ted. So
I am very confident na tanan very aware sini. Kag even sa atong mga kabataan, tudloan sila sang basic information about what to do kung may mga parehas sini. Is Iloilo province prepared or ready for that big one or eventualities nga way man atong ginapangayo board member Distura? Well, again, sa ginambal mo nga hindi nato mabalaan, but I am confident that the province of Iloilo is ready on this. May mga simulations man, no, may mga area kung sa din ang mga equipments kulamon o kung diin ang mga banwa ang may kapasidad, diin ang mga LGUs na may amuni, no. So I am pretty sure that is why this should be a continuous dynamic nga paglantaw sang aton nga mga programa. Andre kita sa ginpasar mo kapon nga resolution nga dapat ilakip sa pagtudlo sa mga estudyante ang West Philippine Sea kagang decision sang United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS. Why is that so, board? Ted, it is very sad, no? Ikaw, I'm sure you will agree with me. Even in all aspect of the media, print, especially sa social media, TikTok, Facebook, ibang pag Instagram, anything, pag mga vloggers, ang narrative sang aton amigo man aton in China, pero lain gid ilang nga tuyo. Ang ilang nga narrative nga inang West Philippine Sea ila pa, which is part of their 9-dash line. Kaya wala ba lagi ng tagaan sing emphasis ang permanent ruling. But this is a permanent ruling of the UNCLOS. Nga invalidate ang 9-dash lines in China. Kaya of course, kilala ang aton exclusive economic zone, which is 200 nautical miles from Kag dito kahapon present ko sa sanggunian, gipakita ko to ang mapa nga kung sa diin pras mga balated nga ikaw abi, no, may property ka dire, may property ka, pero balaan mo ang sakyak to imo pa, pero ginalangrab na, ginakuha na sa iba, no, mupatsagan mo. Ginaksam na sa iban. So iba niya ang nagapangkag. Ang sa Pilipinas sa aton actually man sini, although hindi taman inada makunan gidabis, pero ato na iya, we can still have the free navigation of makalabay ka da, makapangisda ka da. Imo na nga lugar na mangisda ka, tabugon ka pa. Ito hindi naman na insakto. That is why nga again, ang narrative sa piyak nga nagatinguha nga kondisyon ang minds ng Pilipino, daw madaog sila nga daw para sa ato nga daw okay naman lang na ina nga South China Sea ang inang lugar. Pero if we have an educational curriculum na naga-instill, pag nagapaintindi ang historical background, kung ano ini, kung ano ka-importante ini, kag kung ang taon-ta arada ang dako nga source sa mga natural gas nga pwede magamit sang ma-explore kag magamit sa aton pungsod para makabulig man sa aton ekonomiya, no, sa pila ka adlaw. So amo natin nga dapat siyempre ang sovereignty, no, sang aton aton pungsod. So dapat i-instill ini sa aton kabataan. Di kuan nga kurso ang subject board sa kuan, history or social studies? Most social science, social studies, no. Okay, that is why nga gin-refer sa committee ni board member Jason, siya ang chairman, member man ako da. So we would respectfully request the presence of the SUC presidents or the one in charge sang mga social sciences. Both colleges, no, and university aton sa Department of Education. He'll be also calling the Philippine Information Agency, PIA, no, to
to be part of the committee hearing para makahimo kita siyang gakaigo nga tikang kag solusyon kag para mapalabot ato nini sa igtalupangot sa atong tinalangga nga Secretary of Education. Kumatabo ni through the Sani Angara para again na mapakuha sa atong curriculum sa atong kabataan. Ted, kung dumduman mo ikaw, natandaan mo pa ang Panatang Makabayan? Iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang hindi na ko kadumdum gani. Yes. So, hindi ko na sang una gina every after flag ceremony, di ba gina-raise ta atong right hand? Oo. I don't know kung may ara pa na subong. I don't know, no? No. May ara pa man sa iba ng mga school. Pero dapat consistent ini. Sige-sige ini kag we will dapat nga ara ang ipas-strengthen naton ang pagtalangga naton sa aton nga pungsod. Kung mga bata na subong daw ang ilang huyog board member di Sura, lain na, so dapat nga ma-refocus sila. And by this, kung matabo ni ang author from Iloilo kag ipatuman ni Bilog nga Pilipinas, dako man nga bugal BM Rolly? Well, amunay ang kanado, siyempre gintagaan kita sa kahigilan sa pumuluyo o mag-ubra, mag-servisyo, ginapanungdom naton ina. Kag again, para iniman sa aton nga pumuluyo naton. Kag sa, of course, sa integridad kag sa aton pagka-Pilipino, bala. Nga ang balanta na nga ang ayungin siyol, ini dinidampin. Ini ang initawag lang mga risk na ini, no? Kag dumduman ta na sa una na inang dira sa ayungin siya nga kung sa una kuno gina-water kanon sila sa una sa China kapatindog lang sa ilang gamay lang kuno nga mga structure, makeshift lang kuno para during the time sang malaing nga tiyempo may panaguan sila. Well, during that time, that's how lenient we are. Kaya gina-allow taman na ibang nga pungsod na siyempre nga pangisdaman, hindi mo man naman sila nga may radar ka, may helicopter ka dahil kung makita mo sa radar may nasunod sa imo teritoryo. Pagkuhan mo dahil kaya hindi man tamo na ka mangganano. Matamat lang. Ang point natin lang, we're just trying to be lenient. Muna. Pero sa uli, ginhimo na nila nga. Ilan na? Isakop na? Military base. May airport na, may mga structure na. Hindi mo na nakapahalin. Correct. At least may background ng mga pumuluyo mga nagapamati, board member di Sura. Board, thank you for your time nga ginhatag diri sa K5. God bless you, BM Rolly. Thank you, Ted. Kag sa tanan nga tagpalamati o sa liwat, mayong agagid. God bless. Magbuhay kita tanan. God bless. Foro de los Pueblos. There you have it, ang energy champion sang province sang Iloilo, 46 board member Rolly Distura. Ang gani nga initials niya RBD, Rolly B. Distura. Ginbutangan niya sang meaning for a resilient, better equipped, and disaster ready Iloilo. At that time, Ma'am Laura Sumagaysay, dito gisagli si board member Distura, mga 35 anyos plus at that time, dito sa, ang first nga job niya sa SM sa mo, antes siya nangin chief of staff ni the late 46 Congressman Narciso Monfort, kag nangin mayor sang Dumanga sang 12 years. Hasta ining on close ni kag ang West Philippines, dapat itudlo ini sa mga estudyante, hambal ni board member Distura. Kay iban subong bisan Panatang Makabayan, Sir Ismael Diquito. Classmate, madumduman mo pa Panatang Makabayan, Sir Steven Radino, kay Sir Edwin Hinterola, Sir Jadwin Dongor, Sir Michael Diquito. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Ikinukupkop ako at tinutulungan maging malakas, masipag, at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang kanyang payo.
Daw mo namot kung madamdaman nyo pa. Pero may punto to si board member Distura. Foro de los Pueblos. Kung paano yung magulag ining resolusyon nga ini, i-refer niya ini sa Committee on Education headed by 3rd District Board Member Jason Gonzales. Las 8:31. Sana'y di nagmaliw ang dati kong Si Ma'am Lorena, solado niyang panatang makabayan, no? Iniibig ko ang Pilipinas, ito ang aking lupang sinilangan, ito ang tirahan ng aking lahi. Ako'y kanyang kinukupkup at tinutulungan. Very good si Ma'am Lorena, si Ma'am Laura, si Ma'am Beth Idar Lilia, Sir Ber Matoliano, drive-through taxi 2561. Pagbalik ta! awit ng pag Ang panawagan sang bata para sa Iloy. Pangako'y na Kapangayo sa bulig sa imo. Kag sa akon sa Rexon Verdejo, kay Sir Mark Baikin, Ma'am Sharon May Verdejo Baikin, kay Tita Pearly, kay Sir Melchizedek Verdejo dra sa Barotac Nuevo. May Iloy nga skin-stroke na aneurysm siya. Sobra na isa ka bulan sa Iloilo Mission Hospital Intensive Care Unit. So close to us. Sobra na isa ka bulan. So mga ngayo, subang manoktok sa inyo tagipusoon na. Kung ikaw abi bata nga kita mo si nanay mo, way gambal. Ikaw gatrabaho ang bata niya ini nga si ZJ Morante Padrones. Katrabaho dito sa Okada. Pero nagpauli kay diri Sir John Sarabia because of masubong ang sitwasyon sa Iloy niya. Standby ka mo ha. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. Ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no? Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag-empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinaranggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon ka po kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus.
Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilalat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa Diyosa na, hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Sa akon nga sex life, always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ga kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Tintistingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 8:39 sa aga. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Going back sa last stretch sa aton na program sa Foro de los Pueblos. Sana'y di nagmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata. Nagdangop sa Foro de los Pueblos ang isa ka nais kong bata sang pasyente nga subong sa Iloilo Mission Hospital. Ang patient amo si Ma'am Jeanette Morante Padrones, taga-poblasyon si Dueñas, Iloilo. Na-stroke ini sa kag naneurism. Ang nga nawala nga mata gakipot. Ara subong sa intensive care unit sang Mission Hospital. Ari mo ning nga picture sang wife pa sa maya tabo. Di ayon ini sa ni Sir Zacarias Padrones sa Dueñas. Ari sa linyata si ZJ Marie Morante Padrones. Z kag J kay ang tatay niya si Zacarias, nanay niya si Jeanette. ZJ Marie Morante Padrones. Ma'am si Ted dari sa K5. Good morning, Ma'am ZJ. Good morning, sir. Oo, ma'am, kumusta ka na? Okay naman, sir. Oo.
Istorya abi kita sa kay nanay mo. Sang sano ini sa na stroke kag anong sitwasyon niya subong? Parang May 20, ang una niya nga hypertension. And gintara namon siya sa Pasig nga hospital. Pasig Hospital. Pagtapos naghambal ang doktor na needed niya magpa-CT scan para kung makita kung may damage or hemorrhage. Then after 10 days, gin-attack siya aduwa nga hypertension, which led her to her mild stroke. Tapos ang doktor gin-refer kami sa private hospital para makaano ka ng health man ang secure. Then nag-undergo siya sa angiogram kag mga laboratories. Tapos nagambal ang doktor nga needed gid operahan siya kay nakita na may ruptured brain aneurysm siya. Siyempre, nag-decide gid kami agad-agad para maoperahan agad si nanay. Para ma-extend man anang life pag maimaw man namon. Pero edad ni nanay mo, Ma'am ZJ? 55 years old, sir. Ano obra nakadaya sa poblasyon si Dias Duñas? Sa balay lang siya sa wala siya obra kagin pa stop namon. Pira ka mo magburog to, Ma'am ZJ? 7 kami magburugtot, sir. Si tatay mo sa Karias, ano obra na? Construction worker. Daya sa Duñas? Sa Pasig, sa Subong, gaobra. Ikaw is, ano ang gintapusan mo nga kurso, ma'am? Nag-graduate ako sa West Visayas Potatan Campus. Bachelor of Hospitality Management. Okay. So pag unang igo ni nanay mo, kuan sa dayon ng hindi na siya kambal? Why na siya kambal? Ang nakambal man siya after nga na kang medication sa hospital. Anong marason insa nga na kuan na stroke out? Ay that time ambing narigos siya. Narigos dayon? Oo, narigos tapos manot brush na siya tani kaso nagulping lang nakabatsyag siya nga may nagpitik sa tangkubo niya. Kung amo aneurysm gid. Mayor nga ugat sa tangkugo na nagpitik tapos tumba siya naguyoy. Wala na siya kabalo kung ano natabo. Tapos sino nakasapo ka na? Ang bata-bata niya man nga duutod manamon nga pag okay. In short, subong, ang iloy mo, pero do ka mo kabulan dyan sa Mission Hospital? Subong, 1 month and 3 weeks na kami subong sa ICU. Sa ICU pa lang ha? Sobra ng isak bulan? 1 month and 3 weeks? And 3 weeks. Managduadok bulan? Ti ano ya sitwasyon ni nanay mo do karon? Makahambal, makasinyas, kung ano? Ang subong, makamuklat naman ang iya isa nga mata. Tapos, ang responsive man siya kung pamangkuton namon, nabalan namon ka pamisok respond man. Okay. Ma'am, tanay na lang kita. Kay balo kita nga financially hard up naman kamo malamara dugay dayti buhay doon nga natener kamo sa ICU. Piraya adlaw nyo sa ICU dokron? Ang sa bulong ni nanay, dyan kadalagan 5K to 10K a day. Sa bulong pa lang day Oo, sa bulong pa lang ran. Pay pedalabot ya kwarto dyan ang ICU? Oo. Ti piraya ICU? Kwarto walang sa ICU. Pira? 5,520. Pira, ma'am? Pira? 5,520. So mga sobra man, butang ta mga 11,000, 12,000 lang adlaw? Oo, sir. Ti may bilin pa kamo doon? Wala doon, sir. Wala naging kami pangitaan. Okay. Ma'am, this is your time. Kapamati subong ang mga OFW, kamadriman, diaman sa Iloilo, matunog kita sa Pasig, sa Dueñas, bilog kakalibutan, batian kita.
ang K5 News FM palagyan gid lamang. Way man kita pamilit but right now gapanuktok kita sa tagipusoon sa mga tao nga willing mag-share. Ma'am ZJ Marie Morante Padrones, ma'am, imo panawagan kananda? Sige. Sa tanang nagapamati subong, ako bata ni Janet Padrones, nagapangayo kabulig para sa amon nga nanay sa nga medication kag pills subong. Kay kami subong waay nagid kami bulan. Kay kaming magburugto wala man permanente nga obra. Kay mudaga pangayo kami bulig sa inyo. Pakita ta please tong ara sa hospital blatis may struck sa tagpusoon sang tawo subong. Okay. Please, thank you. Oo. Yes, sir. Thank you so much. Ubos gid, ma'am? Ubos na gid, sir. Okay. So, kung magpadara na sa GCash, pwede, no? Oo, sir. Kay GCash man kami nga duwa kami magbugto. Ang bugto mo si Christine Joy Padrones. Lawagon ka kung dalang malawag sang GCash number niya 0994-609-5216. 0994-609-5216. Kag kanimo ay mongaran ZJ Marie Padrones 0963-986-0441 0963-986-0441 or may Union Bank mga nga bank transfer ma'am no sa bangko no? Oo sir. Sa imo daya account no ZJ Marie Padrones 109-6723-63872 109-672-363872 109-672-363872 Union Bank sa ngalan ni ZJ Marie Padrones. Z kag J lang. ZJ Marie Padrones, ma'am. Sir. Oo. Kumusta sa nanay mo? After kapon na pangamuyuan siya, may alibyo wala? Ang nagnami naman iya nga pamatsyag, sir. Amen. Thank you, good sir. Yes, God takes all the glory in Christ alone is exalted. Anything more, Ma'am ZJ? Mga pamilya mo sa Badunya, siguro ka pamatiisan na ha? Thank you, Gid, sa gapamati. Kag thank you man sa mabulig sa amon. God bless you all. Ma'am, i-update mo lang kami ha para mangin transparent kita sa aton matag palamati. May public accounting lang kita kung i-message mo lang kita at least mapahibalota sa mga nagapamati. Bila kung nabaton nyo na, kung namo na, kung gusto nilang lawagon or hindi man ang ilang ngalan kung maghatag sila sa inyo. Ha? Sige, sir. Ma'am CJ, salamat ha. Nakapamahaw ka doon. Sir. Hindi nakaturog ka, why? Bye. Thank you. Sige. Sa dating nabatian si ZJ Marie Morante Padrones, taga-poblasyon si Duanyas Iloilo daya Sir Ismael Diquito, Sir Michael Diquito, Ma'am Bete Soloso. So ang GCash number niya 0963-986-0441 0963-986-0441 or sa bugto na 0994-609-5216 0994-609-5216 Christine Joy. Subo Sir Jonel Espanyola, no? Sir John Lee Sarabia. Muna ang aming thankful kita sa aton health nga ginhatag sa aton. Birthday boy, Sir Kobe. Sir Kobe, ang tricycle driver nga kaupo ni Sir John Lee dira sa McDonald's sa Mega World. Thank you sa inyo. Ang oras, alas 8:49 sa aga. There is Foro de los Pueblos. I will come and bow down. Ang pagpabugal kag pagka matinastaason sang tawo makalaglag sa iya. Pride goes before destruction and haughtiness before a fall. Proverbs 16 verse 18. Kulubaton 16, 18. The Lord is a strong fortress. The godly run to Him and are safe. Ang Ginoo pareho sa mabakod nga tore, kag sa iya nagadangup ang mga matarong agud indi sila maano. Proverbs 18 verse 10. This is the word of God. Ang oras, alas 8:50.
Pagpamati sa impormasyon sa ikayong lawas. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.